Pila ka mga individual nga tuyo magpalusot sa mga makahulubog nga limnon bisan may liquor ban na intercept sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang balita nga aton gintutukan. Sa sulod sang duwa ka bulan nga sa idalom sang community quarantine ng probinsya sang Iloilo, 55 tanan ka individual ang nadakpan sang kapulisan nga nagabayolar sang liquor ban. 8 ang nadakpan sa 1st District, 4 sa 2nd District, 13 sa 3rd District, 11 sa 4th District, kag 19 sa 5th District. 4 sa 55 nga nagkaladakpan ng mga pulis. Sabihin nila, magdadrop sila ng mga pangalan ng ng pulis natin. Sabihin nila, sa pulis yan, sa tropa yan. Ito nga, 4 nga yung nahuli natin. Kahapon lang, nadakpan sa 3 ka separadong operasyon ang 6 tanan ka individual. Sa Santa Barbara, Iloilo, nadakpan ang suspect nga Sanday Wilson Bronyola, 32 anyos, kag Michael Marpa, 25 anyos. Lunsay mga residente sa Pavia, Iloilo, sa may boundary sang Lupa, Cabugao Norte, sang ginlutsan sa mga ini ang quarantine checkpoint. Ginlagas ang police patrol ang ila ginasakyan nga pick-up hasta ma-flag down sa Bangga Dama sa banwa sang Santa Barbara. Nadakpan sila nga may karga nga 20 ka box sang ram halin sa syudad sang Iloilo. Sa Barotac Viejo naman, tuyo kung tani magpalusot ng day Erwin Crabajosa kag Dante Carugda. Pareho nga residente sa Banate, Iloilo sa quarantine checkpoint sa may barangay Natividad sa nadakpan sang otoridad nga may dala nga 20 ka box sang ram ang ila pick-up. Samtang sa Tubungan, Iloilo, nabaton sa Tubungan Municipal Police Station nga may naga-deliver sang ram sa banwa. Na-intercept sang kapulisan ng isa ka tricycle nga dala ng day Roger Mirasol, 41, kag Roniel Alisin, 28, pareho residente sang Kalumpang Molo. Dala sa may ang plastic containers nga wala sang unod. Sang gininspeksyon, nadiskubrihan nga ang 15 ka plastic containers nga iladala ang may unod nga 20 ka botelya sang 750 ml sang ram kag 245 ka botelya sang 375 ml. Ang mga nagalapas sang liquor ban ang ginpasakaan sang kaso nga paglapas sa Article 151 sang Revised Penal Code kag RA 11332 may kangtanan sa Executive Order 118 sang gobernador sang probinsya. Said Free Cabaluna, 1 Western Visayas.